pagid nga mga inadlaw masunod nga semana. Kung may mga pag-ulan ginman, kabalo kati ginapainhan sini ginabutong niya subong sa nagapagwa nga LPA no kag sining weather disturbance, ang mga localized thunderstorm amo na lang ini ang aton bantayan. Action firing line. Kaya mga localized thunderstorm nagadala man ini mo sa mga pagtupa sang ulan unexpectedly or unexpected, pwede man mag-igo anytime, no? Kapin pagid ang halungan ta nga nagainit perti kapaang kun aga o kun udto, and then pagagabi magtupang ulan, amo na siya ang mas delikado, especially sa pagpangilata. Action firing line. Alas 6:58 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor via online, feel free sa pag-share, pag-like sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita malabutan sang aton pagserbisyo. Action firing line. As namin gid kung inyo ini ma-share, inyo ini ma-like para nga damo kita ang nga mga kauturan naton, mga kaaksyon nga malabutan no sa aton sini nga mga pagpangalagad. Kabalo ka kung damo ang nagapadala sa mensahe, damo ang nagamonitor, amo ina ang consolation sang inyong mga kaaksyon nga nagapatigayon sa programa. Action firing line. Kumusta na mga kaaksyon naton after sang mga kananabog na patigayon nga mga oath-taking ceremonies kag subong man ang pagpatigayon sa mga inauguration sa mga panibag-o nga mga opisyales sang gobyerno halin sa nasyonal panaog diri sa lokal. Now, hindi pagin man kita ka-expect nga bira-bira gid kag portigid gilayon ang ila sini nga mga trabaho, especially ang sa lokal naton, most probably by next week. Amo na gina-expecta nga may ara sang iga pagwa, no? Nga pila ka mga mandato o kung na pila ka mga order, especially sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez. Action firing line. Kahit isubong apisar nga pagkatapos ang iya sining nga ginapatigayon kagabi dira sa NGC ground nga oath-taking kag inauguration ceremonies, may ara sa gilayon nga pagliboto karon nga daw kita ta sa post ni Mayor Albi Benitez upod sa magkaupdanan kag kaalyado niya last election. One of those si Attorney Cesar Distrito perti ang paglibot nila, no? Karon nga daw umpisa gilayon ang tudo nga pagtrabaho. Action firing line. Pero nevertheless, ang may baluan tagid ni pag-abot sang Lunes nga daw, no, on July 4, July 4. Dira gina posible makapagwa man ang Bacolod City sampilag ka mga mando, sampilag ka mga policy direction no ngay muon, especially nga ang pag-set up sa nagkalain-lain nga mga executive assistants sa mga nagkalain-lain nga departamento diri sa syudad sa Bacolod, kabalo ko, katulad sa mga nagkalanabo sa nagligad nga mga administrasyon, may ara gid sang ipahamtang nga in charge o kung cluster head, executive assistant ang ila sini nga mangin posisyon. Action firing line. Pero sa national, although nga ang mga balita subong, no, sa national kita ko di ang daw aktibo ho kay ang Department of Health actually nagpagwa na sang statement kundi ang COVID-19 ang observation may mga increases sa pila ka mga areas throughout the Philippines. In fact, diri sa Region 6 ang nakita ko di nga balita ho nga may ara man sang talalupang doon nga mga increases sa numero, no? Sang DOH nga ginpagwa karon iyang nga adlaw. Bangod nagapakita diri nga ang latest nga record as of today sang Department of Health, ang may pinakadamo nga record na perti ang Iloilo City ho. Ang Iloilo City subong nga adlaw ang nag-positive and local case initanan. Actually, may isa gali kaapor nga nag-positive with a total of 29 cases ang na-record sang Iloilo City. Action firing line. Since nga Iloilo City, dito na pahamtang mismo ang talatapan sang Department of Health diri sa Region 6
galing hasta subong galantaw kita sa DOH, gahulat man ni sila mo sa mando gikan didto sa ibabaw because after sa pag-take over sa new administration under the Marcos regime or administration, di na-expect man nga mag-put up na sila si President BBM sang tiglikom sa DOH nga mo ginaiyaang magpapanaog man sang pila ka mga order sa idalom sang iya departamento. Ti ginahulat pa na subong no ang pagkumpleto sang mga nagkalain-lain nga department. Action firing line. Pero aside sa area sang Iloilo City, ang nagapangaduha sa listahan nga nakita ko amo ang probinsya sang Iloilo man. Ang Iloilo may 22 kag all of them are local cases recorded as of today man. Now based niya ginatamdan ko report ini sang Department of Health diri sa Region 6. Action firing line. Kung 22 ang Iloilo, ang nagasunod diri amo ang area naman sang Antique. Ang Antique siling ko amo ning isa man sa mga probinsya no nga do nagligad to do kanubo na gid sang cases, but as of today nakarecord sila sang 13 no ka mga cases kag lunsay local cases. Action firing line. Now, ang iya naman sang ang may pinakanubo, ang iya sang kuano, ang iya sang Gimaras, 0 sila yaksonan, perte 0. Ang Capiz may isa, local case man. Ang Aklan may 5, no, ka mga cases. Ang Bacolod City may 8, no, recorded as of today, local cases man. Kag ang Bacolod may ara sang 4. Action firing line. In short way, pagin man kita dapat kabalakan nga mga taga Bacolod kag Negros Occidental because bisan way pa man subong no sang halimbawa diri sa Bacolod na dissolve na to yang local IATF, na dissolve man to ang EOC, so ang mga panugyan no gina-expect naton nga maghalin sa bahin sang City Health Office no through the leadership kung sino man dira magapungko. Bati-bati ko do si Dr. Hinsuli ang pamuno na manliwat sang City Health Office. Action firing line. Posible sa masunod nga may nadlaw, may ara na o masunod nga simana. Amo nang gina-expect naton nga may ara sang advisory nga igapagwa na ang mga natungdan no nga departamento kag ahensya sang gobyerno. Action firing line. Pero masubo-subo diring nakita ko nga balita humay ara iya sang mga nagkalamatay bala no. Actually hindi ni sa Pilipinas kundi sa gwa sang pungsod didto sa bahin sang India. Oy may landslide to kag ang ining landslide nagresulta sa pagkapatay more or less ang total subong nga dead bodies nga nakuha mga 25 na no ti mga 40 pa ning ginapangita ho didto sa bahin sang India no sa northeast nga porsyon tinano ini kay ang balita nga ang mga nagkalatrap kag missing sa gihapon tini sila gali mga biktima kalabanan ni mga reserve nga mga soldiers o kon mga soldado nga reserve dito sa territorial army nga mga reserve ini sila nga may ara sang proyekto sa railway dito sa pungsod India no at least may ara sang 18 nga na tigayon nga na buligan no nga na pagwa gikan sa among insidente sang landslide. Action firing line. Di kabay pa no nga buhi patong iban nga nagkalamising kag natrap sa sining nagluntad nga landslide mga ka-aksyon. Now sa national, anong pila ka madalagko nga balita siling kumayo ni siguro o ang masunod nga siman na isa sa madiskasyon naton basi makakuha kita no sang advisory mismo kag palayag gikan sa pamunuan sang
DSWD, no, diri sa Region 6. Kaya riho, ang balita sa nasyonal, ang DSWD may ara subong sang mando nga nabaton. This was confirmed by DSWD Secretary nga si Tulfo. Siling din ni Secretary Erwin Tulfo. Siling yang nabaton ko nga mando gikan sa Malacañang kay President BBM amo ang paglimpyo sang listahan sang mga 4-piece beneficiaries. Nanong butamalon, now kundi ang 4-piece ang tinutuyo sina ina nga cash grant ginahatag, no, sa mga beneficiaryo nga sila ang target mabuligan sining cash grant nga ginahatag sang gobyerno. Suno diri kay Secretary Erwin Tulfo, sila nga madamo sang yara nga nabutang sa listahan nga mga beneficiaryo nga wala pa ya until today nag-surrender bala sang ila mga accounts kag padayon nga nagabaton sang cash grant ay kay ang dapat gali sini matabo kundi ang ining Pantawid Pamilyang Pilipino Program or ginatawag nga 4-piece. Ang may mga kabataan nga naga-eskwela mo ning target nga mabuligan, no, sang gobyerno nasyonal. Of course, amo na siya kun nga every month may ginabaton ini sila nga cash grant. Action firing line. Now, kung mag-graduate kaling bata mo sina, no, nga mga beneficiaryo kung graduated ng inyo sini nga bata, dapat ining Conditional Cash Transfer Program or CCT, ginatawag nga 4-piece, dapat isurrender mo man na, no, kag hindi ka na dapat magpadayon nga magbaton sining cash grant suno pa sa kay Secretary Erwin Tulfo. Action firing line. Di siguro kung may ara sang cleansing or paglimpyo sa listahan nga matabo, hindi na siya pwedeng nga matapos lang overnight, no? Medyo malawig-lawig ina nga proseso because you need to confirm gikan mismo sa mga local DSSD kung sino sining mga ginahatagan sang cash grant nga mahimo ti ma-disqualify na sa among programa. Action firing line. Kay ini siya dole out actually ginahatag sa tawo pero dapat may mga responsibilidad ang mga ginikanan. That is why ang iban gani nagaka-disqualify bisan paman nga tani sila beneficiaryo kay ang iban diriya way gatuman ang mga kabataan lang ginapabayan kay pagbaton sang cash grant nga ginahatag pagi sining 4-piece program ay sos ang ginikanan mismo ya ginapabayan ng kabataan sila ya gahala katungit gala ko nano dira gamit ang cash nga ila na withdraw. Action firing line. Wala tuntas ano ang target sini nga matapos ang paglimpyo sang listahan sang DSWD. Hindi lang niya kay dito sa Luzon, can you imagine sa bilog nga pungsod Pilipinas kung may cleansing nga patigayunon ini malawig-lawig nga proseso nga aton bantayan. Action firing line. Amo nang pila sumong ka mga balita sa nasyonal kay si President BBM masako mo kag subong gali ika-93 nga kaadlawan, no, ika-93 nga kaadlawan sang iya sini nga Iloy, the former First Lady nga si Imelda Marcos. Actually may mga litrato ganing galapta social media even, no, sa mainstream media dito sa bahin sa Metro Manila nga may isa kadako-dako nga tarp nga ginpaobra. Ano man ni aksunan bot sino nagbutang sadto nga kundi magbutang ka sang greetings, happy first, second, third, damo na bla kon birthday kon mga single number digit lang o kon single digit number. Now kundi 93 nga kaadlawan sang anay first lady kag Iloy sang aton sining presidente matyagan ko may mga akigan sadto mo
galing hindi mo ko confirm kung tuod na siya katiway magkita yung kakadto sa Manila. Pero ang nakita ko sa social media, even galing kayong EBS-CBN, kabalo ka naman nga ginakontra ganin isang previous administration, kaging pasiraman kay siningla kakontra ginlaya. O, nakita ko sa iyas ang EBS-CBN nga balita, ngang nabutang to, ambot kung matuod giman nga mo niya, again, kay tiway ko to iya, nakakadto, way kita to mo. Pero nakita ko nga na post, happy, hindi kay 93rd, kundi dapat 93, letter R, kag D. Hindi ba aksyon na mo na dapat? Ang ila to yan daw, TH, after the 93 gibutang. Ti paano mo basahon naman? Happy 93rd? Abong ya? Tidak mo mga nagbatikos. Pero anyway, amo na siya yung edad niya mo. Happy birthday kay former First Lady, now Iloy sang aton Pangulo sa Pungsod, Pilipinas. Action firing line. Ti kung sino man ang nag-ubra sa tapos gid, ang inyo ya, siya ka-excited, kadako-dako pa man abisang ginimo nga tarp, no? Kadako-dako do alos isa ka building ang nakupar niya, amo nakalaparon nga kadako-dako sang nawong sang anay First Lady, tapos ang ibutang niya, hindi kay 93rd birthday, kundi 93rd. Oh, ti aber, sino nagbutang sina? Or basi ang nag-ubra man lang na may diferensya so no? Basi nag-ubra lang maging printa siya, basi kun way matalupangdan nga imbis letter R kag D ang ibutang, ang nabutang iya TH. Oh, ay basi hindi kapag bayran sina. Action firing line. Pero anyway, ti kadlawan na sa aton sini nga Pangulo, ang Iloy sang Pangulo diri sa Pungsod, Pilipinas, Imelda Romualdez Marcos. Grabing edad no, 93. Action firing line. Siling ko ba parti edad nga pagambalan, siling ko naluoy bala ko kay former Senator Juan Ponce Enrile mo, aksunan. Kung diging kuha na sa subong daw, ara may posisyon sa gobyerno, di ba? Under BBM. I-search bipaliog, anong specific agin nga posisyon nga gin hatag sa iya. Kabalo ka, believe ko niya kay former Senator Juan Ponce Enrile, duro na iya nga posisyon agyan Senate President sa Senado during sa amay sang Marcos nga si Ferdinand Marcos Sr. Si Enrile ang nagserbi malawig nga mga posisyon da ang iya sining ginuyatan. Action firing line. Veterano sa patag sa politika, no? Amo na ang isa sa madumduman naton when you talk about Juan Ponce Enrile. In fact, siya maning reason sa una nga gin-declare tong martial law kag ginaambusan bla siya dumduman nyo. Oh, ti-head pa sa subong sang legal counsel, ara siya sa legal counsel team no sang Marcos administration. Pero believe ko kay kabalo ka 98 na bala na subong aksunan kung di ko magsalang edad niya. 98 ang edad ni former Senator Juan Ponce Enrile, puwerte pakasyap sang paminsaron niya. No? Galing ti, of course, medyo bungol-bungol na jutay. Action firing line. Kita mo, pero may ara sang hearing aid sa ginasuksok. Pero kita mo ha, ang iba niya nga mga ordinaryo, kapin pagid kon ang imo lawas, bastante sa pagpangabudlay. Pag edad mo 80, kung isaksunan, damo ka na ginabatyag sa lawas mo. Ariya si former senator and now member of the legal counsel asang Marcos administration, nga mo man siya sing una upod kay Fidel Ramos ang nag-intrato bla sa pagpatalsik sa Pangulo. Nakabalik naman siya mo. Tiupod naman siya subong, nangin kalyado naman sang pamilya Marcos ang aton nga presidente. Action firing line. Pero siling ko, naluoy bala ko sa iya. No? Believe ko nga nakalapot siya sa edad nga muna, pero naluoy ko nga duro tambay diyo ang edad pila pa lang yaksunan. Ang iban nga kabataan di tambay, ang iban nagaobra. Temprano pa may mga optional na. No? Na optional lang nga nag-retire sa army kung mag-abot pila ka tuig imo serbisyo, mga 50 plus pa lang. Sa pulis, amo man nag-retiro sa trabaho ni Blacksonan. Ay, naluoy ko lang siya kay former Senator Enrile, 98 na, paubrahon pa diyan nila.
Pero believe ko kay bisan amo ng edad niya na ginabaton niya gapon ang obligasyon kag ang iya sini nga trabaho. Action firing line. Ti bilang veterano kag abogado hindi mo man madali-dali ni lagting man inibutang kablada kon sa legal counsel sang presidente kon ang nakita karon ni President BBM nga daw nagamali-malion ron timo. Action firing line. Laway guro na no? Nga kung magmali-malion ka, nagauli bata kung kisang paminsaron mo, ibutang ka na karon basi kon ano iyang yatag mo nga mga suggestion, ti pero kita niyo, muna ng edad niya, the living legend, siling sang iyado ko, siling ni iyado, siling niya the living legend, nga si former Senator Juan Ponce Enrile. Correct, gina, no, iyado, believe gid ko na sang kay Enrile, iya, no, hasta subong ya per tiga serbisyo gyapon mo. Action firing line. Kulang paniguro si Enrile matyag ko kay former President Irap Estrada, no? Si Irap daw ay panay klabo tumitay utso ya. Pero kita mo tagod-tagod man pero do kisa daw duro na ginabatyag former Senator Enrile ya okay pa yaho. Ti gabaton pa gyapon galing kay Tisil Kuloy ko siya ginapobra pa nila. Action firing line. Galing maserbisyo pa man mo. O, maserbisyo pa man, tialangan mo karon na, no? Iyado Christopher, babayin na lang na siya kay living legend sa mo. Action firing line. Anyway, okay na no? Sa bahin sa mga nasyonal nga mga balita, dugangan talang na because next week expect kita nga may mga executive order, may ipapanaog na posible, no? Nga mga mando, dira kag kung magkumpleto na halos ang cabinet secretaries ni President BBM, may mga policy direction na naipapanaog throughout the Philippines nga mo naman ang ipatuman sang nagkalain-lain nga mga departamento. Action firing line. Siguro by next week gini no, kay bag-o pa lang no, ang first 100 days amo nang balantayan naton ano mga i-perform and of course ang himuon pag niya nga i-report sa mga pumunuyo kag ang iya State of the Nation address comes July 25. Action firing line. Pero nano yung pinagkamadalag ko nga mga balita no nga aton pagid tutukan diri sa lokal ho. Oy, Lunes na nga adlaw di ka mo magkalipat. Sa tanan nga mga Bacolod non kag Negrosanon, no? Kung diri ka sa Bacolod kag Negros, dira man sa Isla Sampanay kay ini-synchronize ini nga voters registration, magabalik na or magaresume na ang pagpatigayon sang COMELEC sang voters registration. Action firing line. Ang kalawigon sini umpisa sa Lunes, Hulyo 4. Tub-tub ina Hulyo 23. Tikon lang tawon ta do at least 3 weeks, no? Nga pagpatigayon sang voters registration. So kung iskay ka nga ang imo edad comes December 5 kay amo ni kuntani mo kun lang tawon naton based on the schedule of activities kag kun hindi pagligwaton no ang kasuguan nga nagapatuman sang piniliay or eleksyon tani pagka Disyembre 5 may eleksyon sa iskay kag sa barangay. Galing kay way pa ni siguro kung anong matabo. No, kay depende ini sa desisyon sang gobyerno sa national kapin pagid sang kongreso composed of 2 chamber. Amo ining Senado, kag House of Representative, kay silang ko basi may magduso naman nga i-extend ang termino kag suspindihon o hindi anay pagdayunon ang eleksyon. Action firing line. Kabalo ka ang isa sang ginakabalak-an naton bangod sang manubo nga koleksyon sa tung tiyempo sang COVID-19 pandemic. Luwas bisubong nga of course talipuspuson ini third and fourth quarter ang kwarta or pundo nga kinanglanon para sa eleksyon na mo ng kinanglanon dira mo no sang taga Commission on Elections. Pero unless otherwise nga wala pa or samtang nga wala pa iya ang anuman nga desisyon nga ginpapanaog nga ginhimo sang duwa ka mga chambers sang Kongreso, so gina-assume naton nga masigi pa ang eleksyon unless otherwise nga may ara na sang desisyon
in the coming session, no, sang mga miyembro sang Kongreso, no, sa House of Representative kag Senado. Action firing line. Bao para sa mga kuano, sa mga ay kag pigaw nga mga barangay officials, gayom ni sila kag daw ginakuan nimo, daw ginaitik ni sila daw, kabay pa tani nga i-extend naman kami, kabay pa ko tani extend amon termino, kay daw mawagtang da sining palabuton nga eleksyon now. Action firing line. Abang kapitan sini kapin pagid ko nang ilagin suportahan nagligan nga eleksyon inang harap-harapan nga nagpangambanyabla. Batya kung iban, sini daw ginahilanat, sila nga ba kabay pa hindi madayon ng eleksyon, kay sigurado gid pa kontrahan ko sini, no, sa nagapungko nga administrasyon. Action firing line. Kabalo ka ko ng mga mayors sa mga banwa kag syudad, may mga manok man ni sila ihadaan mo. May mga manok na sila nga ginasuportahan, no? Para nga ti pag-abot sang tiyempo kun imo tanan mga punong barangay dira, mga kapitan kundi tawhay ka man, no? Tawhay ka man, magkapinagusto ka man, sang imo sini nga pag kumpiyansa ka nga pag-abot sang kampanya, mapatay-patay trabaho ni sila gagampanya sa imo. Action firing line. Pero ang kamaturan sila nga dapat tani ang eleksyon sa barangay, kang mga barangay officials per se, dapat ini sila tani apolitical, no? Meaning, wala sang kolor sa politika, wala sang suportahan, kag dapat, wala sila yahi, no? Magserbisyo lang dirahi, galing kaya, ang realidad bala, no? Kanugon, gani siling ko nga may makasuguan kita kisa, nga ginamando, mga mandate sini sa ila, pero at the end of the day, ina nga mga mandato, ina nga mga regulasyon nga dapat apolitical sila, hindi gidya tuod masunod. Action firing line. Debla, good luck, no? Kung i-extend gid man, baw nami yom sang iban. Nami yom sang iban. Pero kung hindi pag-extend, ati amat-amat na, pangampanya, subong, samtang nga amo niyo, nga daw, kundi voters registration, dason daw kaklaro o way pagid-abi desisyon kung bala madayon o kung hindi, matyag ko damo ni siya mga barangay official subong nga makadtuaga pag manglibre kapi sa kapihan, manghatag ibos kag butong sa mga manog kapi nga ila residente mo. Action firing line. Ang mga kapitan nga nagapulo panago sa itong tiyempo sa pandemic, ini nga timpo ko mo nga may voters registration, kag basi bala kung ninali nga madayon, patay naman ning yuhom kag lagaw nila mo. Action firing line. Debla? So, ang mga pumuluyo nga inang mga maayo iyang mga opisyalis sa barangay, luya gani nila niya ma-extend ang termino. Kay gambal sila, maya gani ma-extend na kaya kanami sa amon barangay official, mapuslan, mugid masaligan, mugid sa serbisyo, publiko di matupungan. Pero kung nangimo gani sa ngimo gani opisyal sa barangay, why gid sang nahimuan? Dako nami yung balonay nami tani dasunod daw eleksyon na ba? Action firing line. Nami tani dasunod daw eleksyon na para maislan na ni sila. Ay kalain, pero tigaling ara ang desisyon sa kamot sang Kongreso kun ano ang ilabangin desisyon sini kon bala may himuon nga tikang kun eleksyon ang paghahambalan sa SK kag barangay. Pero on Monday, masigi gidya or maumpisa na ang voters registration. Again, starting July 4 until July 23. Action firing line. Alas 8 sa aga siling ni Attorney Kanyadri sa Comelec Bacolod, alas 8 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon, walk-in, no? Walk-in. Kay ato bala sing unang application nga ginagamit nga dito ka maagi online for the online appointment, wala na pa sumungga function ihada. Tiyan mo ng reason nga siling yati kadto kagid sa talatapan sang Comelec. Action firing line. Alangadaan sa mga papilis mula kung iskay ka, no? Mga birth certificate, mga baptismal certificate, nga nagapamatuod nga ikaw mangin 15 anyos pag-abot sang Disyembre 5 sining nga tuig. Action firing line. Tay good luck sa inyo nga magaparehistro ka magkadto sa Comelec. Hindi nyo napagulaton nga talipuspuson naman sang binulan
o sambulan, before July 23 kamo naman magdugok sa Comelec, dason kundi kamo maakomodar, akigan yung pang Comelec, basulon yung pang Comelec, nga daw kapigaw, pero kamo gid may sala. Action firing line. Clarex na, no? Klaro na. At least sa mga ka-aksyon naton, kabay pakunta ni nga hindi ka mo malipat markahin yung kalendaryo nyo ho, kag magpatigayon sang inyo sining kwan, pagpatigayon na sang preparasyon nyo para sa nagakaigo nga pagpadulong, no? Sa palabuton nga Lunes sa COMELEC or Commission on Elections. Action firing line. Antes ang pinakadugang naton nga mga talakayan karon iyang nga gabi, oy ariyo nano ini. Action! Flash! Report! Mayara iya sangin patigayon na by bust operation, ay ang lain pa kay nag by bust operation sa sulod sa simenteryo. May gabakal dito nga sino nagabakal to? Mga minatay. Ay, sa sulod nila sa simenteryo, let's have Action Dale, Salazar sa Flash Report, Action Dale. Yes, Action Art live kita subong diri sa sulod sang Rose Lawn sa Memorial Park sa dindirigid na corner sa atong sining kapulisan sa Police Station number 5. Ang sa diri kalalaking nga nagakpan sa drug bypass operation subong Saturday night Action Art, no. So pribado ini siya nga patio ang Rose Lawn sa area sang Barangay Bata Syudad sang Bacolod. Makit-an din naton sa Action Art ngati ongoing ang inventory sa aton sining operatiba. And ang suspect rin natin ginkilala kay Certain Erneo Praniza. 34 anyos, residente sang Purok Mahigugbaon, Barangay Pangob, Syudad sa Bacolod. Action Art. Grabe So, mga subong, monitoring sa Station 5 ba? Taga-tangob niyang subject nila? Yes, Action Art. So ang aton sining kapulisan, no, may man sila Action Art sang authority nga magkandak sang bypass bisan hindi nasakop sa ginasining jurisdiction. So diri siya na corner, no, sa area sang Barangay Bata sa sulod mismo sang patio. Do amo ning una nga bypass Action Art nga ginkadtuan ko nga ang venue ya is sa sulod sang patio, no, diri sa may syudad sa Bacolod. Makita diri naton sa initial naton diri nga paglantaw sa inventory sa aton sining kapulisan nga may kana ka mga sachet sang suspected shabu kag ang iyan na black ice water nga sulod lang Action Art nga do wala pa ni ganit na pud no sa aton sining paglantaw. Pud mais ha. Do mais, no. Kaya mo ning nakita diri nato na sa inventory sa aton sing kapulisan bilang ebidensya. May dako to nga kuano mga suludlan di nga do ice wrapper ni wala no kadako no. Kada ko Action Art do sududlan ka do pwede mo sa sududlan ka agugo nan Dako pa gani isang ice kid para nga piyo na gilang do ice bla. Do ice, no. Ati makita man naton may pila ka mga kwarta. Kay ice wrapper gulo ning ginsudlan niya. Pila ka mga denominations sang paper bill, no. Kwarta may 500, may 50, and then pila ka drug paraphernalia Action Art may makita kita diri nga toother, no. Kag may raman sang plastic nga possibly suludlan ini kun mapudpud na, no, ining mga suspected shabu nga na-recover diri sa suspect Action Art, no. Try naton malambot ang suspect kun makatag siya sa statement. Sige be. Kun nga nakalabot diri siya sa may sulod sang patio sa may Rose Lawn Memorial Park, no. Sir, gabi gapang di siya ga wiper ang kamot ni Action Art nagalungo. Ang balanse nga si Action Alvin graba ka? Ang balanse nga si Action Alvin graba ka kay masabat na siya. Hindi ko siya eh. So, hindi siya. Hindi ko siya magatag sang statement ni Action Art. Siya man lang isa ni. 34 years old. Hindi siling ko siya lang nag-isa no ni siya nga subject sa bypass. Nag-isa ng Action Art. Nag-isa din siya nga suspect, no, sining drug bypass operation sa police station number 5. Sir, sino pwede ma-interview, sir, sa operatiba, sir? Wala pa. Di ba pwede?
Sige, ginaulat nila Action Art nga makulo kompleto ang detalye kag ang Tiga information. nga do gina-flashlightan ni siya ho, kadulom na sang lugar. Dulom na Action Art diri sa area sa Why suga? May mga street light man pero mas mayo gid akon clear no kag may suga para at least ang spelling bala ang inventory. Kay ginasulat pa mo no? Gina-document pagali. Yes, gina-document Action Art no. Kag kulaton naton kung lagi ning worst ang suspected siya bunga na recover sa aton sing operatiba from police station number 5. Pag kun Bisan inisyal lang, imbis nakatag kung mga pila ng amount sa muna nga daw ay scrapper na. Why maging mabuta ka lang yung scrapper? Do tunga lang, no? do 1/4 no 1/4? ato ning paglantaw. Oo. So dugay basi may weighing scale man diri or gamay nga kilohan na black nga bitbit ang aton sining operatiba kag dira pa naton may baluan kon na pila ang balora sining suspected siya bunga na recover sa aton sining operative action. Basi dugay magligwat pa man ang paminsaron sining drug suspect nga si Arneo Pradiza. Okay. Taga barangay Tangob basi dugay basi gano pa siya nagapanumdum pa siya kung ano ang irason niya no kung nga nadakpan niya sa drug bypass sa operation. Bali siya babaw ko patyo ni siya. Ano babaw ko patyo, babaw ko pantyo ni siya ga pungko o kung hindi? Hindi. Diri sa may ground Action Art, ground ini siya no sa kilid sang dalan actually sining Roselawn Memorial Park. Dugay-dugay tipo na naton ang background sining suspect kag kung paano man nakalabot ang station drug enforcement team sa police station number 5. Okay. Headed by Police Captain John Christopher Masangkay, Action Art. So far, hamay ni ang flash report nga madulong sa patrol rekta diri sa may sulod sa Action Dale? Yes, Action Art. Isingit lang to bi ano to may aksidente man to kinagrespondihan kamo pero although do tulo temprano pa to yan natabo kay inad as silay. Yes, Action Art. Accident ini dito sa area sang Bubog, no? Syudad sang Talisay. Isa diri ka driver, Action Art, ang wounded pero outpatient man siya. Involved diri sa aksidente ang isa ka van, Action Art, nga sakay diri ang kapin pito ka miyembro sang pamilya. Pero tanan sila lunsay safe, no? Kag wala sang na-rescue sila sa aton sining otoridad sa mga rescuers, and then ang involved din nga salakyan isa ka tracking Action Art ang natabo diri kaina sa pagkakangot naton sa Talisay PNP ining duha ka mga salakyan from north to south ang nasa nga direction going to Bacolod City. Ining van Action Art ari ini siya sa may tunga no nga dalan inner, and then ang truck yara naman sa outer. Nagliko ini siya patuo pagti ang nagasunod nga tracking Action Art mo to nagbunggo no sa driver side ayon pero ti amo to kay na lawig-lawigan lang ang aton sining rescuer from Talisay CDRMO bangod kinahanglan pang extract bala ang driver pero ang ginanato kay na do nagsaka lang ya sining blood pressure pero safe siya no kag man ang sakay sang van nga involved sa aksidente kay na dira sa may Bubog syudad sang Talisay Action Art kay na sa police station Talisay kung sila na nga area. Talisay. Talisay. Sang Talisay sa may highway sang Barangay Bubog, Talisay City. So kay nasa police station mayra sang settlement nga matabo Action Art between sa duha ka mga drivers kag ining mga biktima no. Pero mo to pasalamat ang kay nasang investigador nga si Police Senior Master Sergeant Michael McDowell nga wala sang may na confine sa hospital bangod sa sining accident Action Art. So far mo ini ang madulong report sang patrol sa luwat trakta diri sa sulod sang Roselawn Memorial Park ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar, balikan ta lang siya karon kay para makuha tagid ang detalye pulis paano ni siya yan natiktikan kag na materialize nga nga dito sa Tangob kalayo lang yung sang transaksyonan nila action Tangob masakay ka pa kung nag-commute ka lang makon mo tuti sa bata. Daso nang nagbakal si imo nga pulis sa kay ti magambal ka bypass may ara gid sang money involved kag nagtransaksyon ka mo kag na kwan gid na consummate gid ang baklanay sang droga amo na nga bypass siya drug bypass may bypass man nga armas mo bypass man na tiniya droga nga dito sila yan nakalabot to yes patio guro ba si kapinsan ni suspect niya dito sa patio kay daw ka ligwato
Kag basi ka paminsan, siya ka basi kung magdalagan siya, hindi siya madali-dali madakpan. Eh, grabe man yung hinalita ng pribado do nga ang pribado dira nga kuano nga sementeryo ay nga nagsulod to siya man. Action firing line. Anikanta lang na karon na sabahin sang patrol no kung ano pagid ang dugang sini nga mga update sa nagluntad nga buy-bust operation dira sa area sang Barangay Bata. Action firing line. Pagbalik naman karon ang dugang nga maditaliman kag tutukan ta kundi subong ang bago nga administrasyon during the election ang Team Asenso ang ila color is white, no, puti. Makita ta sa dalanon, puti man ang kolor kag uniforme subong sa mga traffic enforcers. Now i-check na lang na karon sa bitaw head abi kay Major Junji Liba. Kun bala ining kolor amo na gini officialing gamiton sa mga traffic enforcers. Galing kay do kahilig kuon sa puti kun magala kasulay nga maulanan kada no. Pero tikon amo ng uniforme nga gusto sa karon nga administration because of the change nga mo man ni ang nangin panawagan no nga ginupdan sang pumuluyo sa Bacolod nga tinagbag-o bisan ng liderato kun official na tondri sa syudad kag kun bala sumong pila ka bilog nga mga traffic enforcers pang duty ga report sa duty nila man. Action firing line. Inahibaloon naton pila ba lang na maintain, pila ba lang gin-retain no nga mga personnel dira o sabahin sang bitaw kag pila ang posible i-hire kung may ara gid man i-hire kay ti sobra 300 na mga volunteer o kung mga job order casuals mo. Action firing line. Ilang tawon ta na karon kay at least sa liderato na sa nga gindesignar nga among tagpamuno sang bitaw nga anay hepe sa Police Station 9 nga si Police Major Junji Liba. Action firing line. Ari pagid police report magkaroon ni baluon taning natabo da sa Station 8 to ba may pagkita ko sa balita kay na do murugot ang akon sining pamatyag ihadaan nga may isa ka may buta nung paminsaron ni sila ko na do ko nami batutahon blaya nga ang bata niya pila palang edad 12 anyos as na nagkin si anyos sa laya gali ka konsumo kay ilo ito sa Manila do ko nami uyatan ang buhok niya kay bunggo-bunggo sa dingding magamon ablang balita do ka ulugot kapin pa kaya ako nga daan bata ko ya do mga babae iniiya. Action firing line. Iling ko sa ka-animal klase amay ni I'm sorry no pero abinyo do amo na ni mo mga problema ginatubang naton kaugalingon mo nga dugo kaugalingon mo nga unod din yang imo sini paminsaron kag utok man galing kiti ara man kuno na siya sa watchlist sa druga mo na lantawabla na kung sige ka na gani kuan sang illegal druga mo ginadugay ang imo sini nga utok gin ang apektado. Action firing line. Pero kabubusan sini nga detalya kag iban pagin nga matupiko nga atong gipreparar karon nga gabi tutukan ina sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balik. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook na nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa father. Dominador! Ano na siya Kaya man? kayo ba ko tali ka, no? Taga-retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more more life, more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Okay? Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, Ah, may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good. good daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to. Amo na to guro naging paisla na guro kay. I like Siling Reduction Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ari reaction ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa san. sa jug dia. Ay, kalay. So, dali lang yun wala. May mga interesante mo na ilingan mo Oo, lagi. ano siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Pagsunggod ganing adlaw kay hindi magbutwa. butlak, butwa. Butwa. Kaya hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na no na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na. Siding. Sid-ing. Sid- Pagkita. Mana. When Ano ga, pala na. eh, When July, August, ay pila na lang, September na. Batian mo naman yung ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. That is naman. Amo na. Siyempre may mga bonuses. May mo na. Kasi that is naman. Di ba kadaog ta raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kabay pa nga sa sining mga tuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula Ah, ko oo, nga. ah. Wala ka mabaton sa December nga. Ngara no? na. Electric pan, buti mo da. Hindi na tanan ga daog. Ah. Ti. So, may ara kinayaw. Lagyan sa mga piyan. Tani bisan mga motor lang na blaw. Bumubuto. Lantawan ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Aton nga grand prize. So, Ga daog ni si No, si kaduan, dog, Bernie Villakanas. gani, ako pa to nagabot mong sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na gito bala sulon. Kaya wala, mga pala sulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Yung nagkabalo Talaga. may birth certificate na siya. Naano ni mo naman. Ano na Kaya ba? makabutan di Action Boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mm-hmm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, ano na ganun? pwerte, no? So, yabok mo na sa ka gas. Yabok ang gas. Hindi, blood dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sang yabok ang sang gas. o na? So, medyo sa yabok ang gas. Hindi ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas mga gakapikto ng sun. Na, kina? Ano mo Kina?
makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, una, may mga palabas, para sa una, sa mga bata pa kami, abot ka nagoro, ilang tao ka nagoro, ablang mga palabas, kita mo ng Sun, makasturya siya. Lingaw-lingaw, ikaw sa muna, ablang ang mga ginatutuga, mo ikang studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa Sun. Oo, meron naman kada aga, ginaan. Tapos, Kuan gorad, going bulilit. hindi nagpulilit, hindi na siya nalipat lang ko Siniskwela. siyang, nando araman na siya, pero doon, siniskwela, doon mo na mag-istorya nga sa. Basta meron palabas, kaya sa una. Kaya makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next action boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the action boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god, action boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. Oo. So, Actually, sa ibang kuan among ginaya sa subong, they worship the sun. naman na kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So it makes sense man action boy nga daw ginakabig nila blang nga God, no? Kay syempre basi amo na guro kay do na amaze sila guro nga makahatag sang life. to ka mo na, di ba? Correct. Sa Sa Japan, I think amo na daw I don't know, kuan abi research abi ang ining Shintoism nga nga religion. Ano ta karon later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dra sa imo. Okay. Sige. So next action boys, the surface of the sun is kabalo ka. Kabalo gyud man ta nga init ang sun, no? Ay, Pero ito. kabalo ka kung ano siya kainit. 'Di ba ang boiling Init pa water? Init pa siguro sa ninit nga kape ay. Atiw, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun action boy, ang kainiton niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan ba layo na tagari, di ba? Ari ta di gani once magwa ta sa udto, macho do ginasugba ka na yan tungod sang kainiton. Kami gani na sugba man walang galing makuan gid bla matapat taw. Wala. Ay iba niya na batok. Miyara po yung iba no nga. Si Batok yan na batok. Sino? Si Batok. Awot lang, kilala mo to. Si Batok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan ka sa iloy mo, kasi feeling ko na abta, ko na dusi. Nabilin siguro ba? Ginapay nakuskugo siya. For vitamin. Tapos maging butang sa kuan gin butang sa kadali kay daw ang tigang daw kuan. Ti adjust ta kay nalimtan to nagdikta luto sa pinaksyo kay sa kuan ang bata to sagwa. Batok. Wala, di mo. Amo nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit kay miss dapat ya hasta lang alas 8 sabi nga painitan tani kay from 5 day or 6 da. So tali mga 7 or 8 and abtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da kay migo ko da Batok. Hala, may ara ka gijagli migo yan. Si Batok Milises. Wala ka di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay kalay. So next action boy, ang light kuno sang sun action boy, kaya niya malabot ang earth within 8 minutes. 8 minutes. Ara siya dahil. Di ba layo siya? Pag once siya. Magbutlak siya. Oo. Kaya dahil within 8 minutes. Malabot ang earth. Okay? Sige. Sige. So, next action boy, without the sun, in fact, yun yung action boy ha, without the sun, there would be no life on earth. Correct. Diba? Oo. Kasubo, action boy, di ba may mga lugar sa iba niya pungsod nga, meron sila 4 months nga wala sang sun, di ba? Meron man nga 4 months nga wala sang dulom, puro lang sun. No? Do ka, hindi ko na guro carry. Ikaw, carry mo na. Ikaw carry mo na feeling ko. Nga wala sang sun. Nga wala sang dulom. Wala Sun sang- lang tala. Or wala sang sun man. Parang lang sa ako, doon na-blows mo lang ng pulit from Singapore. First day kadto sa amon, mga 1-year-old lang siya. Wipe sa buot. Pagbalik ka din, mga 11 na siya or 10 na siya or 11. Nakibot sa iyang paglasay siya, nagadulom na. Ay. Kasi Singapore, last 9 ang gabi na yan. Amo na ang So, pag- iyak, sanag piya mo. Sanag pa. Pero siling niya. Tiyan mo na ito nga daw, lipot sila ang adlaw. Lipot Ang ang gabi. gabi. Lipot ang gabi sila. Tiyan nga,
abi hindi siya magpati nga amo na ura. Alas 6 na. Alas 6 na. Alas 6 na. Kay alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang. Eh, Tinamihan ka man muna nga daw kalawig iya sang adlaw. do ka, okay, ako ti, kung adjust ka gina magamuna. adjust Pero ka. ti, muna kasi syempre, alas 9 sa gabi, sa nagsanag pa yun. Oo. Galing ka tin pagkaga, pagka alas 6 ka dulong pa. Dulong pa, no? Alas 7 ka dulong pa. Di kay, kung dito tarang dako, ti, manad Ma-adjust ta na na ta na iya. iya. Adjust ta na iya. Tapa adjustable ta iya. So, bodo, ano niya? Sama na sa, strap. Ay, kalay. Ano pag ng mga So, sanda? ano pa Talaka. Next action, boy. All planets in the solar system orbit the sun. All planets in our solar system orbit the sun. This means they go around the sun. Galibot sila sa sun. Yeah, so Earth takes 365 days by to orbit the sun or libot sa sun. So, amo na, may harata sun. And after 4 years, 366 eh. Oh, kay leap year. Oo. So, tala, kaya pa. 30 pa. So, muna nga, 365 days din sa aton considered as 1 Cycle. year. 1 year. 1 year. Super sulat ko yung 1 year. Amo na sa paglibot sa sun. Tapos, meron, action boy nga, ang ano gali, ang sa Jupiter, action boy, do 12 years sang Philippines, 1 year sang Jupiter. 12 years. Oh, kay lain man to ilaya nga kwan. Di ba ka pa Pluto ka na? Nagbalik Lain man to ilaya kay ano mo 12 years ang 12 Philippines. years sang Di Pilipinas, kay sang Earth. balo ka kalayo sila sa di ka kadugay sila kay makatapos sa ilang libot. Oo na. Dugay. Tapos do sa iya naman niya sang Mars, do 600 plus, do 687 days. Sang 1 year lang, 1 1 year. year. Di kay lapit sila sa sun. Gabi na. Oh, lalapit. Bas lapit Mars. Di Mas ano layo. basta nari ko di ka later na lang Graduha. later na lang. Basta 687 days sang Earth, do 1 year sa Sun. Do ka mo na, so liguro ay. Gagamulo ko basta figures. Ari ogin post ko actually, nakita tala sa Facebook. Yung gin-include ko to bala sang ato balang naglinyahan ay bala nag-align bala nag-align ng planets. ang tanan niya planet. So ara to siya na-include to siya sa aton nga ogin post. Ari ano ta. Basahon ko just simo yan, chari. Diyan Acosta mga agad na yan, no? Kagka sa bata bala ni Marilo kag ni Ernesto. Happy graduation. Congratulations on your graduation. Ang isa ka tuig isang Mars Action Boy, equivalent siya sang 687 Earth days. So, 687 Earth days. oo. Okay, tas layo-layo sa mo after pa sa Saturn eh. Di ba? Tapos ang Jupiter, amo na ang 1 year sang Jupiter, 12 Earth years naman. Samtang kalayo, galawing ilaya. Ang Pluto ya. Ang Pluto ganito isa is not a planet. Gani, why na siya nadala actually. Okay, so sige Meron Action Boy. Mula na. Ay, Okay lang? Okay lang. Itugang ka? Basi boss mo naman. Lain naman, syempre. Lain naman, hindi naman sun. Moon naman ta. Isa-isa ho ta niya. Alangan. Gusto ko kayo star naman. Matmaton ta lang. Matamaton ta rin. Ito baga... Hasta maubos ta ang solar system. Yes. Sige. Sa mga... ano siya maduabos kayo? Kung sa ano naman niya, kung sa mga animals, di ba may mga birds na ta, dog, cat, yung sunod ta ang turtle. Tulat-tulatan nyo lang mga Sige. Dami na namin ng turtle. Sabad. Good morning, Tulat-tulatan nyo Bandera. lang. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan,
magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Alas 7:57 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line! Ara si Action Dale, balikan ta siya kung ano tong sitwasyon ho kay Glory Me David Gali, may gabida kag kay Dennis Richard Tiburoma, nga nagamonitor kay Jingle Silomandin, kag Veronica Santillan Manukan. Balikan ko lang si Action Dale, update sa sining nagluntad nga buy-bust operation, no madinalagon nga buy-bust, nga may ato-pato 1/4 sa plastic wrapper, no, para sa ice bala, recovery. Action Dale, mga pilang presyo na? Nagdangat Action Art sa 408,000 na ang market value, no? Grabe, ito lapit to nga sa milyon? Oh, malapit 500,000 na ang na-recover sa police station number 5 ng operatiba. Kag di ko na makita ang Action Art, nagabugat to gali ang suspected shabu, mga more or less mga 60 grams, no? 60 grams, so amo to 408,000 na ang iya sining bili Action Art. So, according diri kay Police Executive Master Sergeant upon FEMS, Alan Labrador Action Art, siya ni ang team leader kay ina sa operatiba sang police station number 5. Ang suspect mismo nga si Erneo Praniza, 34, ang naghatag sang location kung diin pati gayunon ang transaction, no, or baklanay sang droga. Kakupod man ang posture buyer or nagtakuno-kuno, no, nga manugbakal from police station number 5 Action Art. According sa records ng polisan, sa initial information, ining suspect nga from Purok may gugmaon, Barangay Tangumba, may alamang gali Action Art sang kaso angot sa robbery kag sadto na preso na kag amo ini ang yasinigin balikan nga illegal nga aktibidad ang pagbaligya sa illegal nga droga Action Art, no? So mo kay na information nga gin-provide ni PEM sa Alan Labrador Action Art kay wala na nakapadulong diri sa area si Police Captain John Christopher Masangkayang Hepe sang police station number 5 Action Art. Pero ano ni siya ang kategory niya, no, sa monitoring nila? Yeah, mga more or less mga 2 weeks ang monitoring sa operatiba until nga na-consummate ining drug bypass operation. Okay. Pero according kay na kay Sir Labrador, makabig ko Action Art nga street level individual. Pero take kung madumduman kung na mo ni gani ang mga recovery sa aton sa kapulisan, daw nag-elevate na Action Art sa high value individual. Pero kay na street level ang gin-mention sa team leader, no, sa police station number 5 nga si PEM sa Alan Labrador Action Art. So wala di kamang dugay, nag-pull out na ang patrol sa police station number 5 ti ining drug suspect si Erneo Praniza dito siya presohon sa custodial facility sang police station number 5 sa area sa Barangay Granada Action Art. Kaya na wala naman sang resistance so kung wala naman nagbato ining drug suspect matapos nga naibaluan nga police gali ang sining transaction kag rikisa, no, kung ginusisa ang iya sining mga kagamitan kag mo to nakuha allegedly ang 60 grams sa suspected shabu valor 408,000 pesos Action Art. Wala gid nagatag sa palayag gining suspect. Nag-attempt kita for the second time para makuhaan siya sa safe na Action Art pero nagalungo gid no. Wala gid siya nagatag o nagbuya sang miisa ka tinaga kun nga nagsulod siya sa illegal nga aktibidad ang pagduso sang illegal nga droga.
Okay. Thank you, Gid. Yes, so far mo ini ang update sa Black Bypass Operations ng Police Station number 5 sa sulod sang Roselawn Memorial Park diri sa may Barangay Bata Syudad sa Bacolod. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Lawig-lawig magali ang monitoring kag ang transaction antes pa man no nga na materialize sining gabi no sining hapon kag tinaresto ni biktima lapit tunga sa milyon gali itong presyo makon mo na no tunga sa milyon amo lang to kagamay sang bilit-biton mo oh pero makon mo to kung maglapta kag magamit ato sang mga nagayup-yup sa nagahigop kundi damo naman makisil nga paminsaron. Action firing line. Damo naman utok nga maghimo sang hindi amo do pariyo ni sa sa Station 8 ba nagaamay nga kaugalingon nga bata ang iloy ato sa Manila kuno nagatrabaho ni tapos makon mo yang gina himuan ni hindi mayad edad pa lang 12 anyos subong nag 15 anyos na tingin na kulbaan na ning bata okay basi mabusong sa kaopisyo ka amay na kunami latiguhon la si tatay magamo niya. Action firing line. Ti anay dakop siya may warrant of arrest ngambal sa amay siya ako ko na niya bayaran kung sala ano pagbayad mo nga animal kasang sala ang ginimo mo ni ako talagsa lang kung magambal mo ni kay do kudo galain blang buot ko kay kabalo kati bata ko babayi mo. Action firing line. Daw hindi husto nga paminsaron ti amo gina utok mo guba gi ko magdruga ka ti makon mo iya sang Station 5 operations ning gabi ito nga sa milyon naman halos ang balor. Action firing line. Amo na nga illegal nga druga easy money na no kon mag-intra ka pero ti lang daw blang konsekwensya no at the expense of others nga magamit sang illegal nga druga nga magkalaguba ang utok nila ti malipayon ka bala na kung may mahimuan sila kapin pa kung may criminal instinct to ang maghihigop sang shabu. Action firing line. Galing kiti depende na sa explanation to sang suspect man na no kung paano i-explicar na ang ining anong rason nga nag-intrada siya pero bisan ano pang rason kapin ba kung ni rason mo ya ang kapigaduhon nga nag-intra kapag baligya droga tinunto ng inyo ya. Action firing line. Alas 8:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Sakay Arjan Las Piñas, Las Pares. Oy si Maninoy Roger Montalvo may kapidra gali may kapamangkot ni siya pilang sweldo sa kapitan depende na galing sa barangay pero ang salary grade 1 na sila pag insindi ko daw ang salary nilang pinakanubo do 15,000 bala no may 25,000 man ang salary grade number 2 no amo na siya ang sweldo lagko yang iba ni kapin pa kon big barangay. Action firing line. Now, diri ko anay, sa iluan ko lang ni kay because gusto ta ni may baluan na ang update, mga advisory. Nakita tang umpisa kahapon, Biyernes, amugid ang kundi June 30 sang udto nag-take over ang new administration. Pero kahapon pa lang dira sa inauguration and pag oath-taking ceremony sa mga opisyales sa Bacolod, kita ko mga traffic enforcers number 1 nagasuksok na samputi nga uniforme. Siling ko gani amo na ni balang mangin official nga uniform sang mga personnel. Number 2, nanong status subong do laka-laka nakita tang traffic enforcers nga naga-duty subong aber i-check naton sa gin-install o kon gin-pump dira nga tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Online sa firing line. Joining us tonight is Major Junji Liba on the line. Major, mayong gabi sa imo si Action Art dari sa Action Radio Bacolod, sir. Yes, mayong gabi mo Action Art, mayong gabi sa staff sa Action Radio and also sa mga tagpalamati sa imo subong nga gabi. Salamat gid. Siya nagtawag ko bala sa imo number 1, ang concern ko lang pilak bilog subong serman ang up to date nga naga-duty nga mga personnel sang bitaw nga mga enforcers kay siling ko daw jutay nakita ko subong Yes, correct na Action Art na because ang limited pagid sa aton nga personnel or mga traffic enforcers
hindi ta nato na cover ang mostly nga mga busy nga mga streets. So makita niya naton dutay gid man. Kaya ara pa lang kita pag-cover sa kapon. May total parang ilis sa mga tao. So temporarily no, starting kahapon may ara pa may nakita na higher temporarily man mga estimated mga 50 kabilog. So amo tong aton utilize sa mga street. Untap ni siya sa mga regular yang mga naga-duty nga enforcers nga more or less do sobra 20 ni sila. Yeah, so may ara kita nga regular na I think 24 or 25. So ang 25 may no ang duwa naka-detail na sa aton sa radio and ang duwa sa CCTV sa control center. Ang while ang 21 amo na ang aton na deploy no. Galing kahapon na priority ta sila ang aton na priority na deploy sa areas ang new government center. Okay. So inang 50 nga gin-add-on ta subong hire sang city. Bali sir, may experience, may background ni sila sa pag-manage ng traffic or newly gid sila niyang gin-hire? Well, hindi sila tanan nga bago, hindi man sila tanan nga madaan. Tungod nga gin-retain man kita nga dusay no. Purpose na is to para nga ma-manage nato ng traffic kay kung totally mag-employ kita sa nga bago so ma-paralyze kita kay kung bago kag wala gid background about sa traffic management so mabulayan kita. That's why nara kita da nga half na retain bilang previous sila nga traffic enforcers. But they are under observation pa Sunat. Yes, sir. So, nanong matabo sini, since nga hindi pa naton sumong ang tanan gid no nga mga areas kag busy streets mabutangan since limited pa lang ang personnel. So may plan kita sir no nga mag-training additional personnel in the coming days. Yes, correct Action Art no. May actually kanina lang no this as of today lang no sang aga pa kita sa opisina nag-report and nang may influx gina dito sa aton nga mga applicant so ang divided sila sa mga from different sector bali ang iban sa ila mga previous dugay na naguntat sa being traffic enforcers tapos ang iba naman bag-o gidya so amo na gina-screen ta sila kanina. There were about mga 170 or 180. 180. Yes, So more or less pila ka adlaw ning training nila sir? Well, ang sa design naton mayara kita nga gin-design nga at least 1 week for them na maka-learn may practical kag may theory. So but siguro Action Art di pa ginaton materialize ang about sa training kay since nga we need sang personnel sa streets. So ang mga daan naton i-plan ko is to i-pair sa medyo bago so that na mentor niya ang iyang partner and then para sa amat-amat ma-manage nato ng traffic. Yes sir. Ang so more or less ang stability o kung maging stable na tanan ng operation including sa required nga mga personnel nga maka-provide kita all over the city. Target na tuloy din this month ayan matapos ni sir ang process? Well, hindi gid man sa Action Art yun na tinguan tagid ng atong target is 1 to 2 weeks lang siguro Action Art no. Okay. Total ma-take over ta na or malatag ta na ang kinanglanon taton nga mga personnel sa mga identified streets nga kinanglan ng traffic enforcers. Yes, sir. So after that siguro madana lang ta ma-design by batch siguro then sa time na magkanta kita sa at least 5 days na or 4 to 5 days no nga training. I see.
Pero ano sir ang matabo naman kundi nakita ko all white ang sababaw nilang ginagamit kay uniform. Bali amo na gid sa sir ang gamiton officially nga colors ang uniform nila. Ang action art hindi pa na sa official nga pagagamito, no, but temporarily Okay. For purposes of uniformity, so require ko lang sila nga white polo shirts ang upper, then black pants ang dalong, and then black shoes. Okay. Sir, ang isa sa ginmuno ni Mayor last time is the Lacson Street, one of the major concern kung traffic ang pagambalan nga at least magtulutawhay no ang mga problem dira nga gina-consider na experience nga nagapagutok bala. So, in reply or in response sa plano sang mayor, nakaistorya na kamo lately? So, kahapon before sang conduct of sa inauguration, no, nag-istorya na kami. Slightly daw na kwenta na lay down pa man siya ang plano. There will be strict implementation sa mga major nga street, no. And action art ang diri nga party gali, by the way, ang sa mga I know in prior sang pag-takeover naton sa bagong administration, no, na pagsulod. Nag-anticipate kami sa sa vacuum effect, no, kung maghalin ng mga previous nga mga traffic enforcers. That's why naglibot ako personally, nag-identify kita sa mga priority areas. So may ara kita na-identify nga 35 areas which ara gid sa makita naton sa major street or ara gid sa heart ng city. So amo na nga aton yung priority nga ma-deployan sa mga personnel. So amo na nga aton nga na-cover sa ining aton nga hambag nga mga 50 plus. Kaya mo na nga mong gin-anticipate. Yes, sir. So anyway, kabalugin kong may mga adjustment or period of adjustment ka pa man kinahanglan diri, and then at least no, grabe ni nga challenge man sa imo from chief of police sang police station, nag-transfer ikaw sa traffic, makonsider mo ni nga another naman mission for Major John G. Liba, sir? Yes, correct. Action Eric, action art, no. Hindi lang ni basta-basta kag dako man nga challenge ginatag sa aton. Considering na correct ka dito, aton mostly nga mga assignment is chief of police sa mga banwa outside sa Bacolod. Yes, so sir. This is my first time pag-assign ta sa Bacolod kag ginahatag ining challenge. So hopefully manage tama. Yes, sir. So kami nagpating with all your records and performance during the time. Damo na nga assignments sa kantuan mo, bisan putok-putukan to sa kanduni, kalabot ka na gani ito. Siling ko, ina magamit mo talan sa sining pag-uyat, sining position. But I know that may ara ka appeal sa mga Bacolod noon, sir, sa idalom sa imo ginuyatan nga kuan subong departamento ang Bacolod Traffic Authority Office. Do you have any appeal sa mga Bacolod noon? Yes, first no, thank you Action Art for the opportunity nga pag-imbitar sa aton dre to air ang aton nga mga plano, no. So I consider this nga madako nga chance ko to air or to appeal sa publiko nga bilang isa ka bag-o nga magpamuno sa aton nga traffic authority sa Bacolod, no. Kung aton eksperyensyahan ang medyo nagluwag-luwag kita previously, so this time appeal ko sa ilang please, there will be medyo stricto naton nga implementation, no. May na-identify na kita mga issues and concern nga dapat naton i-address. So ang publiko gina-inform pa na no need na siguro nga makibot sila this time kung nagapamati sila. They have to stick the role na kasi may ara naman kita existing damo na kita actually city ordinances. The problem lang is aton implementation. So this time I will ensure na ma-properly implement ining tanan maton na ordinances so that ma-attain naton ang aton nga ginahandom smooth flow sa aton nga traffic.
Yes, may mga gimbutang na daw mga supervisor nga police officers man sir. Yes, ang previous tang practice no, ga kambyo-kambyo man nina, but ang before ni aton nga pag-handle, ang ila practice is naga-supervise ang aton nga mga traffic enforcers. Amoy ni sila ang mga regular nga traffic aid, no, may item sila nga traffic aid. So sa nakita naton dire, dami ning plano sang bagong na station through Mayor Albi, kasi gusto niya mismo nga ang mag-manage na sa aton nga traffic enforcer sa dalan, mag-supervise mga uniform personnel. Kay lainida ang command sang uniform personnel. Ang knowledge sang uniform personnel is different from regular nga mga traffic enforcers or traffic aid. So ang planta sa next days or next week, no, ma-employ kita uniform personnel or at least 10 personnel to may mga sector init lang at mag-supervise ng mga traffic enforcers. Yes, ang dami sinakaisling ko kung may mga problema ang halimbawa linalisay, may ara iban nga pating traffic enforcers sinalalis, ti kung may supervisor mag-abot karon nga min in uniform, at least matap gawa ang mga pasaway ng mga driver I'm sorry pero ti both private and public utility nga mga vehicle Yes, common gina no action art, common nga problem naton nga kisa kung may aragiman nga motorist nga matanaw nila sa traffic aid daw gamay, so kinanglan tagid ang uniform personnel. Sige. Sir, kabalo ko nga it would take time nga at least sige pa ni if you need Action Radio Bacolod nga makabulig dira sa office nimo to inform the public or may mga pagkambyo or any appeal to the public, then feel free lang nga mag-contact diri sa aton sa Action Radio so that makahatag kita sa support sa imo sini sa bitaw diri sa Bacolod. Salamat gid Major for the time. Yes, thank you. Action Art ngayong gabi. Thank you gid sa tanan nga nagpamati. Action firing line. Ayos hindi man tanan gali ang mga subong way ng members dira sa bitaw traffic enforcers. Hindi mo man natuod yung tanan ni sila dayon taton na lang ang mga job order kuan mo nga may employees nga nagatrabaho sa bitaw kay ti karon why ka personnel nga may utilize mabulig sa mga strategic areas, maginumon to karon mga problema gid. Action firing line. I-check lang si Action Dale Bay. Action Dale kan indicate lang kung okay ka na da sa area. Inaano man nga duga sunlog sa Action Anaw. Action firing line. Sige kagabi may gintiro to pasado na blalas 11 mo. Ara na siya ka indicate na siya. Ano ini? I-check ta naman kay ang patrol, no, may ara man isa naman ka panibagong balita karong gabi. Arjan Las Pares, may gabi Bots Hawod kag G Sunny Season. Evening and thank you for listening karon nga gabi. No, kay Martin Talaban, pagbasa ko Martin, si Martin Gonzales, sukatay kami gabi purting barong niya. Action firing line. Juna Daipal Buenafi, Ricky Soriano kag Kathy ay Kalurais, araman. Aksyonan ni indicate lang di ko nara na siya. Si Marthena Maha, Ricky Soriano, siling monitor Lourdes, sa Sina Lourdes siya maaw. Thank you gida. Si Ryan Moico, MYM, Mim ang pabasa sa ni Junior, may kapidra Arlene Anerdes kag Hamila, humaway. Thank you also for listening. Report! Panibago naman nga flash report, may shooting incident ang initial nga nagsulod diri sa News Center. Let's have Action Dale Salazar sa patrol. Action Dale, may gabi. Yes, Action Art. Live kita subong diri sa area sang Purok ng Barangay 5, siyudad sang Bacolod, sa shooting incident ang naglunsad subong nga Sabado sang gabi, Action Art. Involvado diri ang isa ka persona, wala pa nato may baluan kung mala babae ni or lalaki, pero sakay ni siya sa motorsiklo, Action Art. Ining biktima, wala gid amang dugay, nagabot diri ang police from police station number 2 para i-cordon ang ining lugar, Action Art, para sa ila sining investigation, no? So
So ang exact location naton sa sini mga tinion, live man kita sa Wala Action Art sa aton sini nga Facebook page, ang Action Radio Bacolod para ma-picture out sa aton sini nga mga pumuluyo netizens ang sitwasyon sa sini mga tinion diri sa may purok ng Barangay 5 siyudad sa Bacolod. Ang area Action Art diri ni siya sa may likod sa gasoline station nga Petron sa may tubangan balasang Redemptorist Church, no? So ginatawag nila nga 18th Street ang ining lugar. Action Art actually sa dimension ta na bagogid lamang na cordon sa ngaton sini nga kapulisan from police station to ang ining lugar. Kung i-zoom naton Action Art ang biktima sining allegedly pagpangluthang, makita naton ang iya sining hindi ko magsala ang iya sining tiil, no, nga ara pa dira sa lugar. Actually kaya diri sing sa Kabalay sa kilid gid lamang sa natabuan sa sining insidente nga allegedly may ang pulis nag-interview si sa diri ka lalaki nga possibly magasarbe nga witness or maghatag sang dugang information ining persona nga naga-istar bala sa kilid sang sining natabuan nga insidente. Action Art ginpamangkot naton kay na ang pulis nga nagresponde diri sa lugar kung anong kamusta ang medical bulletin sining biktima kag wala pa sa Action Art, wala di sila nakakatag sang information since nga antes diri na cordon ang lugar nakauna kita diri abot, no, sa aton sining kapulisan. Check diri naton kay na may mga Why the first responder nga nag-abot nga nagtandog na sa victim? Wala na gid siguro, wala na sang CDR or ambulance nga nag-respond sa sining biktima sang pagpangluthang Action Art. Ari kita diri ayon sa may sa may negatiid kita diri sa ginapordon, no, nga crime scene sa sinimang tinion na Action Art. Doon makita nyo sa ato sa Facebook Live, may mga residente man dito sa Piak, kag may area sang Kudal, no, ang gasoline station sang Petron Action Art, no. Dahil nagibala din naton kasi may iba pa din nga mga witnesses nga nakasaksi sining shooting incident. Sir, confirm, sir, patay na agad. Hindi pa makambal. Pero wala na rescuer nga nagabot siya, no? Anong araw sila po? Wala nilang yung tandog. Wala naguro signs of life. Okay, sige. May rescuer ka Action Art pero wala na nila ginatandog. Possibly no signs of life na. Pero wala to na to na ang declaration sa aton sining mga rescuer sining ang status sining biktima Action Art. Pero kung kita diri maglantaw wala na ginatandog pag possibility no signs of life na Action Art. Actually atong mga rescuers gali sa may likod, no, sining motorsiklo kung sa din na hamyangon na sa tunga sang dalan ining biktima Action Art. Wala pa kita sang identity sa sining mga tinion kung sino ang persona ang tinutang diri sa area. Why pa man ka na siya nasiplatan nga or any possible member of the family nga ara nga nagatingwa makapalapit sa area? So far Action Art wala pa kaya diri actually mga residente, no, mga pila ka mga individual diri sa aton silikod sang Facebook Live. Kilala niyo ma'am or hindi niyo man, no? Hindi pa kilala. Pero kinakita may napatian ng mga lupok. Why ka mo may napatian? Why ka mo idea? Pero hindi pa mabalan Action Dale kung ang victim ni ba or lucky, no? Hindi nga mo nga area yung sabong ma'am. Barangay 7 kami. Barangay 7 kamo. Lapit ko sa Barangay 5. Okay. Sige. Action Art, no? Pila ka mga residente sa Barangay 7 walking distance diri sa crime scene, no? Kasi natabo ining pagpangluthang subong nga gabi Action Art. Pamilya sang possible biktima sang pamilya Action Art so far wala pa diri. Okay. Kaya kung may aragin man makita mo nang ila sining ang emotions wala nila. Pero so far diri sa aton sining side kay hindi na kita maka-cross over sa Piak Action Art since na cordon na ang lugar.
kag dito sa piyak mayara man sang cordon nga gintahamtang ang kapulisan sa police station number 5. Mayara dito kag ambulance sa piyak nga side Okay. sang lugar action art pero wala na nilagid na tandog sa mga rescuers ining biktima nga allegedly gintiro subong gid lamang nga gabi action art. Ano oras gani nila posible na tabo ni? What time ka gusto nakabatong tawag, sir? More or less. Wala mo idea. Wala sila action art time. Actually, may duwa diri ka police. Galing ba si kung Igad, no? nag-augment lang na daw kung gintawgan lang ang magbulig sa pag-control sang crowd blaw? Yes. Amo Hindi ginbabalaan kung anong ginasuksok nga panapton since nga tuman kalayo sang distansya mo gikan Tuman kalayo action art kag medyo dulom, no? Hindi naton makitaan. ang motor niya hindi mababalaan no kung ano? Hindi man action art kag ang helmet di lamang mayroon siya sang helmet. Okay. Sa iya sining uluhan or suksok kaya pag ganun nga sining helmet kung hindi ko magsala action art, no? Okay. Muna siya ang biktima sang pagpangluthang. Ganyan sining suksok do ano ni ang iya balang ano ni ang tako bala sa kamot. Do amo ni aton sining pagtan-aw, no. Pero Okay. sige guys, check naton na ang kompleto, especially ang identity sining biktima action art. Actually, sa balay, may ari diring balay, may isa diri ka balay, pero lang mention ko kaina nga mayra sang isa ka lalaki nga gina-interview sang pulisa para makuha sang information action art. Okay. Pero do ka layo gid daw hindi kita kasulod abi sa cordon nga area sa aton sining kapulisan from police station na number 2, no. So, amo ni dugang nga mga details ginakuha pa man sa aton sining investigador kag si Papang Ano si Papang? sa piyak. Naglibot. Hindi naglibot siya May diri sang lugar action art kay may diri sa isa ka side naglibot kami. Amo tang dimension ko lang from gasolinahan. Okay. Diri sa may Petron, may diri sa pwede ka dira ka Plastara pero may sang Baral action art pero diri naman sa side ko naglibot kami diri sa may 18th Street action art kag pero am lang cordon hindi man gyapon makapalapit, no, sa lugar. Okay. So din gintiro ining biktima action art. Sige, ideal ang danay gaan ta ka tiyempo kay palutson ko lang ning obligasyon ta and then balikan ta ka dayon in a short while action dahil how's that? Yes, sige action art. Sige ba na ako sa Facebook live regarding sa actual nga nagakanabo diri sa may crime scene sa aton sining kapulisan. Hopefully pagbalik naton makagather kita sa dugang information especially sining identity sang biktima kag possible statement sa mga witnesses sining natabo nga pagpangluthang diri sa Purok ng Barangay 5 siyudad sang Bacolod. So far, amo ni ang breaking news sa flash report nga madulong sang patrol sa mga Sabado sang gabi ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action! Flash! Report! Isa na naman ka shooting incident ang nagluntad sining gabi ang pag-incendi ko few minutes pa lang sa nabaton naton diri ang tawag no kag information sa news center regarding sa sining balita. Now standby ka mo in a short while balikan ko lang sa Action Dale Salazar mismo tos lugar, no. Ang persona nga biktima sa pagpanglutang subong tiara pagigdaon daw way man sang responder nga nagapatigayon, no, sang hakwat sini abi o pagdala sa ospital sa victim. Hindi pa galing ma-identify babae o lalaki ini pero kumplitoon tayo na karon dugay mga kaaksyon pagbalik ta, no, sining panibag-o nga insidente sang pagpanglutang sa syudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sample Plus Gold. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong father. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador. Ano na siya man? Kaya ba ko tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday, pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Okay? Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, Ah, may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana Sige, all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to kay... Amo na to guro naging paisla na guro kay. Siling Action Boy. Uh-huh. Okay, so sa atong balita special, ari Action Boy to istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman ta, Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. San. Sa jug dia ay kalay. So, dali lang yun wala. May mo interesante mo na iling nga mga Ano siya dapat? Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, magsunggol ganing adlaw kay hindi magbutwa ang pusi. Butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na. Siding. Siding ba gida? Mana. Ando Whenever. ka pala na. July, August. Ay, pila na lang. September na. Batian mo naman ang nagaling mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas night. Last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. Naman na. That is naman. Muna. Siyempre may mga bonuses. May muna? Kasing that is naman. Sino ka daog ta raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker, sa rice cooker electric pan. Sige lang bala, pasalamatan mo na sa saula ko Ah, wala ka mabaton sa December nga, Ngara no? na. Electric pan, buti mo na. Hindi na tanan ka daog. Ti. Sumiyara kinayaw. Lagyan sa mga Tani bisan mga motor lang na blaw. Buto. Lantawan ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Aton nga grand prize. So. Daog gani si kaduhan, Bernie Villakanas. Gani, ako pa to nagabot mong sang final nga, sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize? Ay, ikaw gito? Ako gito. Ikaw gito balasulon. Kaya wala, mga balasulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Hindi nakabalon. May birth certificate na siya.
Naano ni mo naman. Ano naman? Kaya makabutan di Action Boy, oh. The sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mhm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, ano na ganun? swerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi ba dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sa yabok kag sang gas. o na? So, medyo sa yabok ka gas. Di ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas mga gakapikto ng sun. Na, kina? Kina? Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, una, may mga palabas, para sa una, sa mga bata, pa kami, abot ka managoro, ilantaw ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya siya. Lingaw-lingaw, ikaw sa una, ablang ang bagay na ginatutuga, mo ikaw sa studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kada aga, ginaan. Tapos, Pagorad, going bulilit? hindi nagpulilit, hindi na siya nalipat lang Siniskwela. siyang nando araman na siya, pero siniskwela, doon mo na mag-istorya nga san. Basta meron palabas kaya sa una. Kisa makita mo na sa Once Upon a Time. Okay. Sige. So, next Action Boy, many ancient civilizations thought the sun was a god. Example, the Action Boy, ang ancient Egyptians. Ang ila dito nga god, Action Boy, amo ang sun, kag ginatawag nila ini nga Ra. Oo. So, Actually, sa ibang among ginaya sa subong, they worship the sun. Kay, di ba, the sun is necessary to grow food and for all life on earth. So, it makes sense man Action Boy, nga daw ginakabig nila blang God, no? Kaya syempre, basta mo na guro, kay doon na amaze sila guro nga makahatag sang life. Mukha mo na, di ba? Correct. Sa Japan, I think, I don't know, research abi ang ining Shintoism nga nga religion. Ano ta karon later lang. Yes. Okay lang. Okay, Lizelle Lapore, morning dress mo. Okay. Sige. So, next Action Boys, the surface of the sun is kabalo ka. Kabalo man ta nga init ang sun, no? Pero kabalo ka kung ano siya kainit. Di ba ang boiling water? Init pa siguro sa ninit nga kape ay. Atiyo, layo. Di ba ang boiling water 100 degrees Celsius. So ang ano naman niya ang bonfire, galabot naman siya 600 degrees Celsius. Ang sun Action Boy, ang kainito niya is 5,500 degrees Celsius. Imagine bala? Bisan pa layo na tagari, di ba? Ari ta di gani once magwa ta sa udto, macho do ginasugba ka na yan katungod sang kainiton. Kami gani na sugba walang galing makuan gid lang matapataw. Wala. Ay iba niya na batok. Miyara po yung iba no nga. Si Batok yan na batok. Sino? Si Batok. Awat lang, kilala mo to. Si Batok na batok. Di ba sinusubrahan siya sa sun? Di ba kung bata ka, pag ginapainitan isang iloy mo, kasi feeling ko na abtad yung dusi. Nabilin siguro ba? Ginapa yung nakakuskugusa. For vitamin. Tapos, maging butang sa kuan, butang sa nakadali, kay daw ang tinigang daw kuan. Te-adjust ta, kay nalimtan, to nagiglikta luto, sa pinaksyo, kay sa kuan, ang bata, to sagwa. Batok. Muna, di mo. Ako nang history ni Batok. Daw mo na. Lapit-lapit kay na. Miss dapat niya hasta lang alas 8, sabi nga painitan tani. Kay from 5 day or 6 da. So, tali mga 7 or 8. Inabtan siya alas 12. Nalimtan. Morning da, kay Migo ko da, Batok. Hala, may arang kagijagli, Migo yan. Si Batok Milises. Wala ka di mo yan. Ikaw na yung may sala. Ay, kalay. So, next Action Boy, ang light kuno sang sun Action Boy, kaya niya malabot ang Earth within 8 minutes. 8 minutes? Ara siya dahil. Di ba layo siya? Pag once siya. Magbutlak siya? Oo. Kaya dahil within 8 minutes. Malabot ang Earth. Okay? Sige. Sige. So, next Action Boy, without the sun, in fact, yun Action Boy ha, without the sun, there would be no life on Earth. Correct? Diba? Oo. Kasubo, Action Boy, diba? Action Radyo! Action Firing Line! Balik na diri sa inyo palatuntunan, Aksyon na Firing Line. Balikan ko lang si Aksyon dahil Salazar.
Pero nagapadayon na sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod sa Facebook page. Dira sa location sining nagluntad nga shooting incident karon nga gabi. Action firing line. Medyo may kabudlayan kaya hindi to siya makapalapit gid sa area nakakordon na. Hopefully naka-penetrate si Action Dale Salazar. Balikan naton siya Action Dale. Ay, di naman. Wala lang alam. Wala man alam. Action art. Yes, live kita diliwat no sa area sa crime scene sa Itulok ng Barangay 5 siyudad sa Bacolod. Actually, ari diri si tatay, ang yes nga dili sa tatay. Ang matagalin pang mention kasi mo action art earlier nga ari diri siya sa natabong incident allegedly, no. Pati wala lang alam tayo, hindi lang pagngalanan. Balik kay nanong nasaksihan mo tayo. Yung anak ko siya mo, tapos yun kasubong. Yung tira sa dala, 5 kabala. Mga pinakalupok na bagyan mo? 5. Sus. Yung anak ko siya mo, tapos yun kasubong. Tapos, nabatian mo kayo? Oo. Nagsanay pa na sila ka na? Naglaw tayo, bumalik na yan hanggang motor eh. Balik din nila direksyon, halin Halin pa jacket. Pagkatuto. Bali ang suspect, nasa helmet ang suspect? Oo, siyempre. Nakamono. Bonnet? Di naman ako na makilala. Basta amo na amo niya. Naling anak ko si mo, katapusan ng subong. Bumalik, mintira gito niya. Ara ko daw, kasi atin pa ko daw. Bumalik gayon niya. Hindi na ko siya maklaro nga. Nakamaongan siya, nakapungit man. Ang nabatian ko lang, katapusan mo subong. Naling anak ko si mo. Amo na nabatian ko. Ang 5 kalupok ato gatod? 5 kalupok. Okay. Wala na ko si mo, kaya report kay amo mo lang nga. Gara yung gusto na tabo da. Nakibutin ko pag-shotting ko. Mulpiada, pag-shotting na load mo. Ano, shotting mo daw, ako dito. Wala na ko kubalo. Ang suspect ng palagi din yung direksyon balik sa Lacson? Balik. Oo. Sige. Action art, si tatay, no? Isa niya sa lapit diri sa crime scene. Ang iya sining balay pila gid lamang lapit-lapit gid lamang sining sa crime scene nga according sa iya nakasakay man sa motorsiklo ang suspect na nagtiro sining lalaki, no? Halin sila. Lalaki na yung biktima, lalaki Action Dale. Yes, lalaki ang biktima Action art, no? Ang ilasing direksyon sa nagsanay nila from west to east, no? Naglagsanay sila. Pero dili niya sa area sang Pulok ng Barangay 5, 18th Street. Pero ano man, ang nagalutang to, nag-aisanon lang sa kayo sa motor o kung may angkas? Tiro tayo sa to? May angkas wala? Wala angkas. So, lone gunman Action art. Sining nagtiro, sining biktima. Sa subong wala pa kita sa identity Action art sining biktima. Pero already din sa lugar. Si Police Captain Paul Vincent Sanda ng hapit ang Police Station number 2 nga muning nagapanguna sa pagtipon sa information, no? Kag ebidensya diri sa crime scene Action art. So confirm nga patay na gani isang kabuhi. Ining biktima sang hindi natin ma-identify ang sining motorsiklo kung paano ni nga isang motor. Pero color black ang makitaan natin Action art. Ang biktima naka-short ini siya, naka-chinelas, and then naka-helmet, no? At sa subong wala pa nakakasa ang helmet siya sining ulo, pati gintiro sang 5 Pwede pambalaan kung ng pilasya, no? Hindi pa Action art, no? Kay wala pa na-remove ang sining helmet kag subong nagakulat man din katapos ang media, no? Kundi gini ang igo sining biktima nga nagresulta sa sining kamatayon Action art. So motokay na ang statement, no, sang saksi nati may lagsa na itang natabo antes nga naglabutanay sa punto nga tiruhay dili na sa may likod sang Petron nga gasoline station. So bali ang natabo niya naglanagsanay, naganalisay sila tapos way na ni guro ya kabalo sa biktima basi tiro na lang siya dayon. Yes, Action art do amo gina siya ang natabo kay ina sining insidente, no? Pero tay nagdalisay sila. Wala. Atong tira. Pero may nabatian ka pa to? Amo to
Galingan ako siya mo, katapusan mo subong. Kaya mo na lang to. Oo. Okay, subo action art no kaya mo ni sa angin kaduwa nga shooting incident sa bulan sang Hulyo. Subo nga 2022 kahapon or kagabigid lamang. Ti ang kagabi ito ya do inaway ito ya bangod si kalog to iniya way timbalan ba ni kunano ning dalong motibo kung sino ning biktimo. As to the motive, wala pa may balon action art kung ano ang ang rason kung nga ginuthang ning lalaki dito sa may Barangay 5 siyudad sa Bacolod. Gagati do also na to na investigation sang police station number 2 since padayon pa man ang paggaday nila sang dugang nga mga information sa sining insidente naman sang pagpangluthang dito sa may siyudad sa Bacolod. Grabe no. Ti kung mag-amo na nga di sitwasyon na why na nakabuhi confirm na patay na ginaya. Try to be certain doon, sir. Hindi pa pwede. Hindi pa pwede action ito. Hulaton na ito na ang kapulisan para maghatag sang official report. Kung maglima kalupok to action day, mag-igo tanan sa lawas mong balinis sa tusang armas? Yes, action art, no? Subong ginasaway diri ang mga personang aliman diri sa area. So, media gid lang action art ang makapalapit diri sa area, no? Ngay ginalat man nato ang signal, ng go signal ni Sir Pendon kung nakatag siya sang dugang nga mga information. Why na naka-proceed si Colonel Martir? Si Sir Martir, so far, sa akong diri nga point of view, action art, sa atong ginamtangan do, wala tayo siya nakita. Base arado siya sa kiyak nga area. Wala to naton, no? Kung makabot rin si Sir Martir. Hag makatagman siya sining statement. Why, kung may kapamangkot itong may ID ito, ano to? Why? Wala pa sila. May na-recover action art. Though wala pa siguro na tando gining biktima, no? Sining pagpa... Ang panapton, hindi mo gin makita anong nga color, naka-shorts, hindi pa mabalaan? Naka-ano siya action art kasi naka-short siya do gray. Largo nga maong ang suksok sining biktima. And then long sleeve ang sining bayo ang color black. And then naka-helmet action art, naka-chinelas. Okay. Ang suksok nga padakton. Ang motorsiklo, ano na siya? Ano nga brand? Hindi ko familiar action art sa motorsiklo sining biktima. Kaya do daw ang sining lang nga U-box bukas. Amo na siya makitaan mo siya sining isa katiil ang sining tiil din ang sulod sa U-box, no? Daw nag-open siya. Di naton ibaluan ko ano nga brand sang motorsiklo ang ginusara sining biktima. Pero matong initial may mga linagsunay nga natabo tubtob nga naggalabot sa lutahangan ay diri sa area sa Purok ng Barangay 5 action art. Sus na ano ini man? Sige. So anyway, kabay pa no nga basi may miyembro ko mo sa pamilya nga way makapauli nga nakasuksok sang dulong sleeve siya nga color black, no? Yes, action art. Daso nakamaong pants kag nakatsinilas. Kindly coordinate to. Basi bla kung may gapamati dira nga may miyembro sa pamilya nga way kapauli pa i-check nyo to anay ho. Yes, action art. Muna saan panawagan man sa kapulisan na kung may mga himata or relative. Inang makita ko sa live mo diri nga kadamo na sa mga ulo to kag nagtilipon. Amo naggasolinahan da? Yes, amo na saan gasolinahan, Petron, gasoline station. Okay. Sa may tubangan sang Redemptorist Church. Ari, masaylo kami bil action art kay basi makatag na sang statement si Sir Pendon. Sige be. Actually, tatlo di ka location may ari diri sa Tiyak, pero may Cordona. Diri sa gasoline station to na Cordona, pero may ari pag diri sa may 18th Street. Pero kung magsaylo ka sa Tiyak, kinahanglan mo nga sakyon gid kag maglibot action art. Pero ano man, anong tabo action day? Hindi, may dalan na naging close? Sa dalan naging close action art, sa Tiyak. Malibot kami, sir. Sige, kay may sang go signal action art si Sir Pendon.
masaylo lang kami sa tiyaka kay open na siya for media interview kag hatag sang dugang. Sige be, sige be. information. Do you need time pa? Karon tagurasyon na masaylo mga after 5 minutes siguro. Ate, sige. So, sige, Action Dale. Kindly take your time. Yes, sir. Record din sa may crime scene, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Breaking news. Ang inyong ginapamatian, report ini sige hapon sa patrol, direkta dira sa shooting incident sa 18th Street, sakop sa Barangay 5 siya, no? Pero ibaloon ta na dugang karon kay magasaylo sa piyak nga location, bangon na dito do, pwede na to ka-interview ang media, malapit-lapit, para at least makadescribe mas klaro si Action Dale, no? Sa mga ginasuksok parapton, no, sining victim nga karon ara dira nagahamyangon na ho kay ginapatian nga way na sang kabuhi. Breaking news. Tungod sining nagluntad nga pagpanglutang ti ang witness nagkabati siya nga daw nalingan ako, no, kagatapusan na lang mo tapuson na lang. Action firing line. Ano ini? O sino ba lang ning victim? Daw ginakulbaan ko yung magamon ni Permi, ano, kung may miyembro ko sa pamilya nga nagasakay sa motor ni, daw kulbaan ka, no, magamuning balita, Permi, no, timing lang na, guro, action, hence, ibubo talang na yung nabili, no, kag, in a short while, balikan na to na after mga 3 to 5 minutes si Action Dale, so that nga makahatag siya sa lain nga location, dito nagsaylo sa Piak, parang, makuha niya, madulong niya sa aton ang update sining nagluntad nga shooting incident sa Bacolod City. Kindly standby. Life Extension Vitamin D3. Ako si Gerald Ganzon, isa ka rehistrado nga nurse. Pamatudan ko gid ang kinalaing kag pagka-epektibo sa Life Extension Vitamin D3 sa And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gin-inagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduha nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanugpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason. Update nila upod sa hepe sa police station na number 2 para may baluan ta. Nung bala may identity na ining biktima karon para man mapabalo nato ng pamilya. Pero actually, ara sa Facebook sa Aksyon Radio Bacolod, sige man sa live action dahil mga evidences sa palibot. And initially, may nakita kami nga 4 kabasiyo sa bala. Ginasuspitera namon nga kalibre 9mm. Ang bala, 4 na bilog. Kaya suno sa witness naton nga ara sa more or less mga 10 meters from the crime scene, nakita agad kag nabatian niya ang linupok. So nakabati siya mga 5 kalupok. Kaya nag-utter siya sang tinaga nga naling-an ko sa imo kag amo na ni ang katapusan mo. Amo nang nabatian sang ginapot ko lang ang ginambal sa witness naton. So from here, suno man sa mga witnesses naton, nang intiro siya sa area, instead nga magdiretso ang motor going shopping or going sa shopping ng area, nagbalik siya instead pakanto sa 18th Street, lapos sa may area sang the Palms ba. And until now, ginabacktrack pa namon kung diin nga way siya, going north or going south ang direction niya. Sa subong, ang ginabra namon is backtracking. Kag nag-cooperate naman ang tagias ng CCTV diri sa area naton nga maga-review kami sa incident nga natabo sa buong gabi. So, we will update you sa madugang pang detalye kasi nga gabi ng incident, no? Matamat abot din ang pamilya and pumangkoton ko pa and bisigaron ko nanay ang pamilya kung anong karakter sa aton yung victim, no? So, may mga sources ko nakapatawag akong religious man ito ng tao. Doon di ko man makitaan, doon di man pala makitaan yung may kontra siya.
Sa subong, hindi pa ko pa-conclude kung anong motibo sa pagpatay. Hindi pa natin nasoblisyar kung anong motibo. Pero may mga anggulo na kitang ginalantaw. Kag ginabahin-bahin na natin. Sa subong, gula kita sa Soko para maproseso ang crime scene natin subong. Well, sir, ito sa pag-update. So far, sir, subong wala pa. Wala pa kami nadigap. Sila kang bulot na ginalantaw. Isa pa lang makita subong, sir, nga anggulo. Hindi ka ma-disclose. Hindi ko pa, sir, hindi ko pa ma-open. Kaya kulang pa kita sa mga informasyon pag-detalye regarding sa incident ng tabo subong. Jury Aviva. Yes, ma'am. Giori Adeva. Adeva. I-assist. Si Asis. Si Asis. Si Asis. Ang middle name niya is Assist. Asis. May mga relative na sir. May nag-about sir, pero interviewan na naman, ha? Para ang first-hand information kami ang maka-receive. Okay? Antes natin i-walagbag sa publiko. Tagaan na isang privasiya ang pamilya sa natabo ng insidente subong. Masakit pa nito part nila. Kaya may shock din ang pamilya sa natabo. No? So, I will update you later sa mga further details na makuha. Sa subong, ma-rest lang kita danay and we will wait for Soko to arrive. So, address niya, hindi pa na? Saan dumanan siya? Later, yes, sir. Hindi ko pa ma-determine siya kaya wala pa kami interview sa... Ano eksakto natin siya? Purok tumpok ang dumanan. Base niya sa ID niya, sa backtrack niya. Purok tumpok pa lang ganyan naman ng Bacol. May idea kung nangyari dito, sir? Wala pa ko idea, sir. Wala pa kami actually subong blurry pa ang picture nga ginalagta natin. Pero siling sa witness, dira sa side, dapat di lang ang binalagnan gagan. O do ginalaot siya. O galag sanay kung kumagamba lang isa ka witness natin, do galag sanay. So, amo na, nakita na mo, wala siya galigo sa likod na part, ulo. May nakita kong buho sa right part sa helmet niya. Kaga may buho man sa back part sa helmet niya. Wala lang namon ginrin mo pang helmet kahit makamper natin ang crime scene. So we will wait for the Soto to arrive. 1 witness ang kayo? Susubong isa pa lang ang makahatagid sa salaysay sa natabo subong gabi. So yes, sir, thank you, ma'am. Thank you. Action art na batihan si Police Captain Paul Vincent Pendon. So, ang hepe sa police station number 2 action art, no? So, matukay na ang gin-provide niya ng mga information regarding sining biktima, no? Residente sa Korok-Tumbok, Barangay Handumanan, sila sa Bacolod, si Jory Deva. Jory Deva I-assist, residente sa Korok-Tumbok, Barangay Handumanan, sila sa Bacolod. Na-recover ang 4 kadilog sa 9mm diri sa crime scene action art kag karon. Pag-ausisaon sa aton sining kapulisan ang pila ka mga CCTV diri sa pila ka mga establishment to, no, para makahatag man sang dugang nga kasanagan sa sining crime scene. Nagapadayon man sa karon ang backtracking, no, ang aton sining kapulisan. Kag may isa sila kang gulong ginalantaw pero hindi pa nila mapalayag sa publiko action art kung anong anggulo ang possibly motiva sang sini nga krimen. So may mga pilat again suliton ta gani sinungalan ni gani si Jory Adeva action art i-assist. I-check lang natin dugay ang exact spelling pero mo mention ni Sir Pendon Jory Adeva i-assist Purok Tumpok Barangay Handumanan ang address. Barangay Handumanan ang address sa action art. Amo na siya ang nakuha baseman sa backtrack ID sining biktima action art. Ang gin-interview natong kaina nga si tatay, amo to siya ang isa nagaisahanon pa lang so far nga witness ang police station number 2 sa sining crime scene. Te kaina kung anong ginawag niya sa sining interview, amo man to ang gin-quote, no, ni Sir Pendon nga amo to sining nabatian, no, sa sining krimen nga nagluntad diri sa may Purok ng Barangay 5, siyudad sang Bacolod action art. Okay. So far, mo ini ang pinaka-latest nga sitwasyon diri sa crime scene action art. Nagtagman to sa assurance sa Pendon ng may nakita ko sa live mo do may ginagbayan ng pulis so ano nahimata na
Wala kita sang idea action art kay amo to kay naging mention ni Sir Pendon nga may contact na sila sa pamilya sining biktima. Hindi lang ko sure kung relative na niya or part sa ina sining team sa police station number 2. Amo to nga kay na nagpangayaman sang pasaylo Sir Pendon nga wala siya naka-uniform no matapos nga nagluntad ang ining krimen kag nag-grant siya sang media interview regarding sining shooting incident diri sa Barangay 5 Action Art. So far, manipin ang latest nga report nga madalong sang patrol record sa crime scene. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar. No, dugang nga detalye na please i-standby kamo sa Action Night Patrol Program. Ibubo ni Action Dale na karon ang dugang nga mga detalye sini. Ba, anong background kag ano posibleng motibo sa pagpatay sining biktima. Firing line. Galing way nagig ko tiyempo, sorry gid sa mga nagpadala sa mensahe, hindi ko gini mabasahan no kay way nagig ko tiyempo diri sa aton sini nga pangalagan. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovia, ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. TTX 500. Lilibet Ipanto, 48, taga Alcantara, Cebu.